Aksyon nagpagawa na sang executive order nga nagapaydalom sang probinsya sa Alert Level 3. Mayor Bing Linardia hindi makigbahin sa virtual debate. Sa Balita National, duha ka bag-ong COVID-19 nga bulong ginaprumahan sa World Health Organization. DepEd hindi magdeklarar sa nationwide academic health break. Sa Balita International, Roman Catholic Bishop sa India ginakwit sa kaso nga pag-rape sa isa ka madre. Sa Balita sa Sports, pagpatigan sang tournament sang Filipino Basketball League, ginbalabagan sang Games and Amusement Board. Sa Balita Entertainment, Iya Villania kumpirmar nga 3 sini ka mga kabataan na ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa Balita Espesyal, mga ginahimo sa mga kabataan sadto nga wala na ginahimo sa mga pamatanon karon. Maayong aga Bacolod, mga agabilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Enero 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line ang padaan karon nga nag-apekto sa eastern section sang Mindanao samtang ang northeast monsoon o kung amihan padayon naman nga nag-apekto sa ibang pangabahin sang pungsod. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta na pag-ulan bangod sa northeast monsoon. Kasarangan tubtub babas kung huyop sang hangin gikan sa naminhan na sidlangan ang mabatyaga naman sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:06 kina sang aga, magatunod naman las 5:41 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, mga ka-aksyon, like and share sa ato ni FB page. Yes, please like and share, and follow for more news and information. And entertainment. Yes, Diba? Kaya gaya ma-TikTok si Action Boy. Daw kadamo, ito pala sa naghambal sa ako, doon na-entertain sila sang my day mo. Ah, okay. Sige, continue tani later. later. Nagpitik lang ako na to. Oo. Niko, nga akong gali nga kalalataan niya, hindi ka nakalipay nyo. Ang imo gali kapaltahan. Ang kapaltahan ko kalalataan. Later, continue to to. Doon nalipay ka mo gali. Nain naman yung TikTok. Miyara na ngambal sa ako mo niya, 1,000, ganyan nga ako nga tawa mo. Oh, grabe, mag-iisip again. Yung 1,000, ganyan tawa ko pag Kung sino ka man, 2,000 ta later. Niko, nalipay ka mo gali sa kung ano ang kalalataan nga matabo sa akon. Daw nagkisinadya ka mo ya. Oo, ang bali Ma'am Van, TikTok na ko no. Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, hello. Ma'am, kay para pag ano ya? Main ko TikTok, tabla pero mamul lang ko na yaw na. Oh, baby shark na, baby shark. Amo na ka na TikTok na, baby. Ay, hindi mo ni bala pag ano si ila kay ga-expect sila bala nga may day ko karon ga TikTok ta. So after dire, pwede man hindi ta mag-greetings na kay samtang kung commercial break ga practice ta ya. Hindi ka practice na kay after karon sa ato newscast amo na pag ano, baby shark baby shark. Amo ka na karon na. Una. Oo. Ay nang bisan ka lang sa mundo, hindi pa ko naka-timing. Subong timingon ta. Galing ka kagamay, bisan mga tudlo. Mambali sila, hindi mo na siya. Ako tudlo, yata tsakto. Tsakto sa akon nga, malawas. Imo tsakto mo. Baby shark. Yes. Karon na, damo, malaga look forward. So, dapat ano kagid. I-kwento na, karon na. I-record. Tingoan ta karon nga ang imo nga konda. Nga pangarap. Pangarap. Homa. Matulog nung natuyo ko. Homa Lumena. Good morning. Away ka ta din natong natulugan ako nga alas 1. Katong duty na. Ara Homa Lumena, good morning sa imo. Novi Magapan. Sa Barangay Pantanon DSB kay Christine Menias Villalobos.
Kay Joshua Bia. Bia greet Jonathan. lang. Si Tantan kag Talia kag Mary Joy. Yes, belated happy Belated birthday, kumare. Kahapon nga adlaw si Mary Joy Fuentebella Bia, na. Go kuno TikTok ni Miss Van. Oo, gani. Ahay. Tao mo TikTok ba isa lang bala i-private lang private message lang bala. Ay, may effort ni Kuya Sen sa isaya. Tingbo na lang para daw makakita, daw malipay. Lady May Gumban, kag Veronica Balyado si Chaus, May Flores Alcantara, good morning man, from Bago City, Yes. Kasimanwa, kay, thank you kung liwat Aksyon Radio Bacolod sa madamo nga ayuda. May mga ayuda ni siya nga naman. Oo, yes. Kaya, Kagin baklan si Mary Joy Cake. Okay. Sige, lima, ano? Eric Fernandez, morning man. Kay Casper Pasaylo. Yes. Action Eden, good morning. Hambal ka tito ko, regards. Sino na si tito Sino na mo? si tito Nga, mo, ikaw ang Casper? ginapa-regards siya. Sino na siya? Basta itong may ang gift, atong gift na basa ko itong gift man. Ano man? Hambal ko, Ged? Ano man, hindi ko kadumdo. Bang, bang, bang. Hambal ni Ma'am Van, Miss Gorge, pa sa na si Action Boy kay pa sa uta na si Action Boy kay pakita ko kay body niya, Doc. May bayad na wala sa TikTok kung damo ka viewers kag likes na. Hindi na. Standby sa balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagpagawa na sa executive order si Governor Bong Lacson angot sa magpaidalom sa probinsya sa Alert Level 3 umpisa Enero 16 tubtob 31. Nasaad sa executive order nga ginalimitahan ang paggawa sa balay sa nag-edad 17 anyos panubo, mga senior citizens kag may comorbidities kag panugutan lang kung magbakal sang importante nga makinahanglanon o kung importante nga himuon kaangay sa pagbakal sa mapagkaon, magsulod sa trabaho kag mag-exercise. Ginpanubo man ang outdoor venue capacity. Ano man ang vaccination status sa ginatugutan nga maka-operate nga establishmento, samtang 30% sa indoor venue capacity kag magabaton lamang sang fully vaccinated individuals. Para naman sa home quarantine sa mga kaso ng COVID-19 nga wala sang sintomas, pagasundon sang DOH Circular Number 2022-0002 Series of 2022 nga protocol. Padayon naman ginahingyo ni local IATF Chairman Vice Mayor Cid Familiaran ang kooperasyon sa publiko angot sa panibagong nga executive order nga ginpaparaog ni Bacolod City Mayor Bing Linardia sa idalom naman sang Alert Level 3 classification status ang syudad. Sunog kay Familiaran, ginpatuman lamang ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang mando nga ginpaparaog sa nasyonal apang wala man sang signifikante nga pagbag-o sa regulasyon nga una ginpagawa sang alkalde. Dugang pa ni Familiaran, mas labing maayo kung padayunon lamang sang publikong paghalong kag pagsunod sa health protocol agod malikawan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Base sa EO, ginpagawa ni Mayor Bing Linardia kahapon nga adlaw Biyernes ang curfew sa Bacolod nagapabilin las 11 sang gabi tubtob las 4 sang aga, samtang ginatugutan man sa gihapon ang pagbaligya kapag inom sa makalubong nga ilimnon umpisa las 12 sang udto tubtob las 10 sang gabi. Nagapabilin man nga requirement para sa mga travelers nga nagalin sa mga lugar nga sa Alert Level 3 sa Region 6 ang pagsumeter sa negative RT-PCR test result nga gikuha sa sulod sang 72 oras antes naman ang ila sininga pagbiyahe. The mayor is compliant with the national guidelines or EO 155, no? In fact, tapos na ni Action Art, only that nga ang included sa EO yan, na ginatag na sa National IATF or the LGU to decide ang curfew. So, our curfew will remain. Si Bacolod City IATF Chairman Vice Mayor Cid Familiaran. Naatala na naman nga review sa Bacolod City Emergency Operations Center ang requirement nga negative RT-PCR test sa karon nga Alert Level 3 naman ang status sa syudad.
Sa interview section firing line, ginpahay ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga ila talakayo ng isyu agud makaplastar sang panibag-o nga guidelines. Sa namunuan, una gin-require sa Bacolod LGU ang negative RT-PCR test sa mga travelers gikan sa alert level 3 nga mga lugar pasaka tungod sa pamahog sang Omicron variant. Ginklaro ni Ang nga wala pa nakalambot sa EOC ang hinyo sa tag-iya sa mga sakayan pandagat nga nag-apilar nga kakasun na lamang ang requirement nga negative RT-PCR result sa mga biyahero gikan sa syudad sang Iloilo tungod parehas naman ang alert level status. Siguro ma-review man kita sini since nagpareho ng aton alert level status. Nag-alert level 3 kay isang nagligad kung madumduman mo action drive. Gin-require na naton kay tungod alert level 2 kita ang Iloilo City nag-alert level 3. Wala naman nagbuhin ang vaccination site sa syudad sang Bacolod. Ining pagklaro ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang kasunod sa reklamo nga may mga nagapauli tungod wala na bakunahan bangod kinahanglan nga magpa-schedule. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Ang nga wala nagbuhin ang vaccination sites kaya matumod nagdugang patungod nagapadayon ang on-site vaccination sa mga subdivision kag house to house. Hangad sa scheduling, ginpahayag ni Ang malawig na ginapatuman sa kada barangay nga duha tungod tatlo ka adlaw lamang ang vaccination kag isa sa ginahimo nga solusyon among ginatugutan nga makakadto sa mga mall ang gusto magpabakuna para sa ikaduha nga dose. Ginklaro ni Ang nga wala sang problema nga matrasar ang pagbaton sa ikaduha nga dose ng bakuna apang kinahanglan nga hindi na pagparipason sa semana nga gin-schedule. Wala kita nagbuhin sa katon vaccination site. In fact, nagdugang pa kita gani in the sense na may ara kita mga vaccination drive outside of our regular vaccination site. CEOC Director M. Ang. Samtang ginpahayag naman ni Baguio City Mayor Nicolas Yulo nga wala naganubo sa 1,000 ang nagapapakuna sa ila mga vaccination centers kada adlaw. Sunod kay Yulo, nakita man sini ang pagdagsa sang tao sa Baguio City Coliseum matapos ginaligar nga may naglaptang impormasyon nga tubtob kahapon nga Biyernes ang vaccination kag umpisa karon nga adlaw hindi na makagwa sa ila mga balay ang wala na bakunahan kag hindi na makasakay sa pampubliko nga masalakyan. Ginklaro ni Yulo nga hindi ini matuod apang ibaluan kung may kaangay nga mando kay patuman, hindi na mabudlayan ang opisyal sang gobyerno nga inganyuhon ang mapupuluyo nga magpabakuna. Palayag ni Yulo, yara na sa 80% sa ila target population ang makunahan, kag ginalauman nga mas manasig ini makalambot kung malambot sa bulig sa kooperasyon sa pumuluyo. Sa karon na syudad sang Bago ang mayara sang 76 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Nagdubo naman sa karon ang kadamuon sa mga OFW nga nagapauli sa syudad sa Bacolod matapos nga gin-ibanan man ang numero sang flights ang naglain-lain nga mga airlines. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFW kon Atro, duha na lamang ka mga sweeper flights padulong sa Region 6 ang gintalana nga schedule kada adlaw kasunod sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Salanga, bangod sa mga sistema yara na lamang sa napulo ka mga OFW nga nagaabot sa syudad sa tagsa ka adlaw. Padayon man ang konsiderasyon nga ginahatag sa syudad sa mga OFWs nga naglaps na resulta sang ila RT-PCR test pagi man sa pangabay sang Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA. Why may changes Action Art protocol sa OFW pero naglimited ang flights from 10 to 12 average flights or super flights per day. Nagduwa na ng subong because most sa mga crew nag-positive ng infected man sila. Si Atro Chairman Councilor Israel Salanga. Sa katapusan ba ang bahin sa aton balita lokal, nagpadala na sa komunikasyon ang kampo ni Bacolod Mayor Evilio Leader Dia sa organizers ang debate nga hindi sila makapagigbahin ang alkalde sa sining virtual debate bago dula sila nagasugot sa mechanics. Una ang ginaduso ni Leader Dia ang face-to-face nga debate sang sa virtual debate. Bukas man nagpahigman nga si Anay Congressman Albi Beritos nga handa man ini sa face-to-face nga debate. Sa sulat ngayon padala sa mayoral debate coordinator nga si George Zulweta sa organizers nga UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter, ginpahayag ni Zulweta nga ang pagka-epektibo sang debate amo ang sa iyas ni nga format nga dapat gin-disenyo para sa patas, transparency, kag mas importante nga ang ground rules dapat nga hindi mangin unilateral, kag kundi ang nga mga ground rules dapat nga gin kasugtan sa magtimbang nga bahin antes ang debate.
apang wala ini matabo so kasulwata bangod nga ang mechanics kag rules ang gintalana na kagin pada hibalo lamang sa ila pila ka adlaw ang nakaligad kag nakita nila nga gini nga mapagsulundan kon rules ang daw hindi na maligwat. Ang isa ka open debate suno kay sulwata sa mga partisipante ang yara gid nagatambong in person nga wala sang coaches kag mga bulig pareho sang teleprompters o kundi man mga props kag visual materials ang sigurado nga makahatag sa publiko sang mas maatag impresyon sa mga kandidato ilabi na sa o kung sa ila sini nga pagpalayag sila kaulingon kag sang ila pananawan sa mga issues. Duha ka bago nga COVID-19 nga bulong ginaprubahan sang World Health Organization. Samtang DepEd hindi magdeklarar sang nationwide academic health break. Ang detalye sang mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace Sige. Good morning dira kay Domingo Barneso. Sa imo dira sa nga naga-monitor. No, Jeril Gadudo. Kay naglapaw na ako, mabalik ako anay kay kun nang iban makuan ini. Malaktawan. Ari pa ni si Papa mo Edwin Pantaras. Oo. Later ko na on air, greet ako nga cousin ah. Yes. So, Lester Ray Benitez, thank you, Gid. Yes, thank you so much, Lester, sa 100 stars. Ari nagali oh. Ari naman si Ma'am Van, damo naman ang 100, ya. 1, 2, 3, Sige, nagpa naman siya, nag-party 4, oo. As of now, 500 stars nang na-send ni Ma'am Van. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Salamat, Gid. Salamat, Gid, Ma'am Van. Enrique Caballo Subaldo Jr., Homa Lumena, nakataas iba sa expectation namon sa imo aksyon mo. Hala mo, Gid. Na-pressure. May sa kay Homa Lumena, wala. Kung taas ang expectation mo sa akon, dapat taas ang imo nga Ma'am, please panubuan. pagtaas mo lang sa imo nga pagrespeto sa akon image. So hindi manubo, hindi ang imo. Manubo ang expectation mo. bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic Versus reality. Wala na problema. Sige, Kasi napakita na pagi. Basi bla madula ilang nga pagrespeto sa. Kasi mambal sila, doon sambal sila nga, doon nagsala, ang ginang idolo ko. No ka raw, no cancel. Basi madula bla ilang nga respeto sa. Oo, basi mambal sila, ay amo nang ina-look up na mo. Rosemary Kabugwason, mag-agaman from Kubay. Kagawad, Ems Aboso. Kagawad, good morning. Niya, mga amo niya, mga mag-TikTok yaw, hindi problema. Oo. Baka-baka. Nahara ka mga daan niya ginatawag nga family TikTok. Yes! Dason naman, dason. Sundan na namon. Daado mo ito nakatag sa ako sa encouragement nga bisan paano mag-try bala. Si Dennis. Baka-baka man siya, no? Kabaka man sa. Yat sa sanganat naman, binango na naman. Ano yata niya to do? Sadol? Ano? Hindi, ano, kung ano ba to? Silig or something. Pala? Basta ka paninlo. Oo, di ba, no? Bongga. Dito nakita ko si paring Dennis. Ko, di man sa gali mo. Kaya, magaling. Kaya ko na yun. Ganito ko lang ito yung kapitik to, di yaw. Tika daw nagkakaikian naman sa'yo. Di karoon ang i-TikTok, taga kay Kiay lang. Okay? Si Lester Ray Benitez, so another 100 stars naman ang send niya. Wow, thank you so much. Si Papa mo Edwin Pantaras. Happy birthday ko no kay Jansel Pantaras. Amo nang pakaisa. Oh, yes. Later, i-greet siya on air. Sige. Party stars naman with Ma'am Van. Remia Garcia, good morning man. Kay pare ko, Maui Akol Kanyada. Good morning. Sadya ko na sumagda. Sadya. Magbanwa family sa La Castellana. Good morning. Basahan. Basa ang pangalan niya. Sang nag-greet sa Magbanwa family. Si Dudu Abibi. Nila? Sigat. Perfect. Dudu Abibi. Perfect. Correct. Alam. Juancho Alvior. Ginatamyaw ni Lester Ray, of course, ay asawa. Si Ayesa May Katage Benitez. Sa Aquina, Barangay Tangub, kag Stephen Ganza. Sa Simbit, dira sa La Carlota City. Sa nga, ginmunok na ginagapo si Stephen, great challenge ko ang asawa mo doon, limtan, no? Oh, That's dapat why wala kinakalimtan. na si Ayes. Oo, yes. Ayes, morning na sa imo, Ayesa. Kag Good kay Ma'am morning. Lenny, dira Katage. Good morning sa imo, Ma'am Lenny. Perfect. Manang mother ni Ayes. Oo.
Kay Maui Akol Kanyada, good morning Hindi man. pwede nga akol. Akol gali. Maui Akol Kanyada, good morning. Kay Gerald Gadudo, good morning man. Domingo Barneso. Kay, aray si Miss Muriel, may aga ako na sa ton nga duwa. Yes. Doon ka namin, ito sang posing ni Miss Muriel. Ay, Kita ko pwede gid. daw. Naka-short shorts. Daw masubin pa sa mga estudyante. Sige lang bala. No ka man niya, Miss, insuya niya ka. Galing kay Ambal, yan, amon ako na that what keeps us young. Yes, Oo. correct. Ikaw, kita mo ako na mga kakaupod ko, mga tag 33 years old lang yan sa akong Presakon. programa. Oo. Oh, bisan ikaw ya 75 ka na. No? So, upod ka sa mga tag 35 para sa imo. Oo. At least, the feeling 40 ka lang bala. Yes, Ah, feeling young. Feeling lang. Oo, feeling young. Oo. Jocelyn Song Comedia, good morning man sa imo yada. Atong lamayo da, daw ito pa. Wala ka to pa. Kay Teacher Romela, good morning kuno. Greet niya lang happy birthday sa iya brother-in-law Lyndon Arevalo sa London. Halin sa amon. Happy birthday to you. Happy birthday, Lyndon Arevalo Dira sa London. London Ay, Bridge is wala ano ba? full. Wala pato kagkuan kaya to sa London. Kabudla ipadala. Hindi na blay makaluto. Kaya bisan no ID ang celebrant. Ang gani no. Tani nagluto ka church tas gipadala mo. Hindi mo gani ibang araw. Ginunahan naman ako. Gindiretso ko na lang kay ikaw damo pa sang palabor-labor mo. Kaya gabi dami dala ko lang nga pabo. Nan perfect. Kanding. Ano gani ang sabor? Ano gani ang sang pabo? Takol man na. Takol. Hindi Ito pabo man ko. Naklitso na to yan. Ano nito na gali? Standby na sa aton mga balita national. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa mga balita nasyonal, ginaprubahan sa World Health Organization ang duha ka bago nga COVID-19 treatments o kunbulong. Sa rekomendasyon sa British Medical Journal, ginpahayag sang WHO experts nga nagpakita sa positibo nga resulta ka mataas nga survival rate sa subong man nakapanubo sa pag-usar sang ventilators ang bulong baricitinib para sa arthritis, yung ginausar kaupod ang corticosteroids para sa severe o critical COVID-19 patients. Ginekomendar man sa mga eksperto sa WHO ang synthetic antibody treatment nga Sotrovimab
para sa mga non-serious COVID pero may mataas nga chance nga hospital kaangay sa mga may edad, may immunodeficiencies o chronic diseases kaangay sang diabetes. Ginklaro sa Department of Education nga hindi magdeklarar ang ahensya sa nationwide academic health break sa piyagsang paghatag puder sa mga local DepEd officials nga magdesisyon kung ipadayon o kung suspendiyon ang klase sa ilatag sa kamanga nasakupan. Sino kay Education Undersecretary ni Pomoseno Malaluan, wala ini malakip sa ginakonsiderar sa ahensya. Dugang pa ni Malaluan, nagigsapol ng DepEd Executive and Management Committee sa mga regional directors kag naistoryahan ang duha ka aspeto. Iniliwat nga pag-implementar sa academic ease measures para mapamag-an ang kabudlayan sa mga manunudlo kay estudyante, kag ang paghatag otorisasyon sa suspension sa klase sa tubtob duha naman ka semana. Ginatugutan na sa Pilipinas ang pagsunod sa mga dumuluong fully vaccinated na batok COVID-19 kag kinahanglan magsunod sa gindugang protocols. Sunod kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, umpisa Enero 16, requirement na sa pagsunod sa tanan nga dumuluong ang pamatuod nga fully vaccinated na batok COVID-19. Apang exempted sa requirement ang mga dumuluong nga nag-edad 17 anyos panaog, medically unable sa pagbaton sang bakuna nga may pamatuod gikan sa Public Health Authority alin sa country of origin, kag foreign diplomats kag ilar qualified dependents nga may visa. Ginmando naman sang Department of Transportation paagi sa Civil Aeronautics Board ang pag-obligar sa mga airlines nga i-require ang foreign nationals nga magasulod sa Pilipinas nga magpresentar sang pamatuod nga fully vaccinated antes ang pagbiyahe padulong sa pungsod. Nagpabutsyag naman sang suporta ang Philippine Airlines inisyatibo sa Department of Tourism nga nagapromote sa safe nga pagbiyahe kasunod sang Omicron surge sa Pilipinas. Sa media release ng PAL, ginaabi-abi sini ang no vaccination, no ride policy nga ginpapanahog sa DOTR pagi naman sa Department Order number 2022-001 para sa mga magabiyahe gikan kag padulong sa National Capital Region. Sino kay PAL President kag COO Gilbert Santa Maria, ginapasiguro nila sa publiko nga igapatuman nilang mas strict nga safety standard protocol sa padayon nga operasyon sa ila domestic ag international flights. Ang PAL ang padayon sa karon nga nag-operate sang biyahe sa Pilipinas, lakip ng international travel sa Asia, North America, Australia kag Middle East. Ginpahayag naman sa Department of Interior and Local Government nga 7 sa 10 ka nag-apply lamang ang mahatagan sang COVID-19 vaccination certificate paagi sa VaxCert PH nga portal bangod sang backlog. Ginpahayag ni DILG spokesperson Jonathan Malaya, mas nakatutok sa vaccination program ang kalabanan sa mga local government units kag wala maayo mahatagan atensyon ang pag-update sa datos sa online portal. Tungod sini sa 10 ka tawo nga nag-apply, 7 lang ang makakuha kag no record found ang 3. Gipanugyan ni Malaya kung wala sang vaccination certificate, ipresentar na lamang ang vaccination card kung pangitaan sang requirements. Ginlakip naman sa Pilipinas sa red list ng 14 ka pungsod kag teritoryo halin Enero 16 tubtob 31 2022 apang hindi kangay sa nagligad ginatugutan na sa karon ang mga Pinoy gikan sa among mga lugar apang kinahanglan lamang i-quarantine kag hindi na kinahanglan ipaagi pa sa bayanihan flight. Sa press briefing ginanunsyo ni Nograles ang kalakip sa red list countries ang Antigua and Barbuda, Aruba, Canada, Curacao, French Guiana, Iceland, Malta, Mozambique, Puerto Rico, Saudi Arabia, Somalia, Spain, kag US Virgin Islands. Sunod kay Nograles, ginligwat sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang desisyon matapos ikonsiderar nga ang Pilipinas may na-record naman nga kaso sang Omicron variant. Sa kanapusan kabayan sa aton Balita National, kinahanglan sang science-based approach sa away kontra COVID-19. Ini ang ipahayag ni Senator Aspirant kag-anay House Speaker Alan Peter Cayetano sa interview sa DZRH. Sunod kay Cayetano, ang problema karon nga reactionary ang pagsabat sang gobyerno sa COVID-19 pandemic. Ginhimong halimbawa ni Cayetano ang pagpati sang pila ka opisyal sa tong budget hearing sa Senado nga madula na ang COVID-19 karon nga 2022. Samtang ginduso ni Cayetano nga may nagaigo man nga pondo ang gobyerno para sa mas krusyal nga programa sang COVID response. Problema, I'll be very honest, ang problema yung reactionary approach, yung mindset ng gobyerno na sige, tignan natin kung anong itapon sa atin ng COVID tapos mag-react tayo. So nung December, November, October sa budget hearing ng Senate, wala daw pang contract tracing kasi wala na daw COVID sa 2022. Tapos nagtuturuan sila ng
nung ginawa daw yung budget kasi, which was March, April, May last year, ang assumption, baka wala ng COVID ng 2022. And then sa contact tracing app, nagtuturoan ang DOH, ang DICT, at saka ang DILG, no? Ang kabahin sa pahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang napauna natin ng mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslaro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang work Sakay Lailani Rose Sumugat, kag sa Sumugat family sa Kabakungan La Castellana. Good morning man sa inyo. Dira sakay di na tong akon gina-check diri nga kuan man. Wait lang. Na, pero may kailangan ka check da diri tayawa. Wala, ikaw da na ya. Kaya, te, wala mo ko di gani balo. Ha, nag-message ka pala si Teacher Romela. Hambalya sa birthday lang ni Mamelos kuno. Sano na yaman? Sa February 9, lapit na lang. Lapit na malang. Oo. Kaya doon, gina-shoutout mo gina nga, wala kayo giniging padalaan, te, na hindi siya gusto nga gina-shoutout sa... Amaya, basta yung manyaga, gintaya. Oo, sige Yeah, patuloy ako niya. Buhe? Hindi Hambal kayo nga pangayo, kaya hindi pagkaon, pangkabuhayan, showcase, yung ginapangayo mo yan. Kay Lailani Rose Sumugat, good morning from Sumugat family sa may Kabakungan, La Castellana. Francisco Munoz, good morning. Ginatamyan niya na. Si Boss Francis na sibiyak daw sa lab radio. Ay, kaya ang pangalan is, ay hindi, napatay ng cellphone ko. Nalubat. May na sa ikaw. Toto Emong Padilla kay Calvo Villegas kag ginapares kuno nilang programa sa kape. Ay, ang programa kay ginapares nila sa kape. Namin of course. Kay Jari Casilaw dira, good morning man, ha? Yes. Sige. Ano totong natabo to? Pangako niya, no? Dire na kaya kay Jennifer Budaka Guanzon. Kita mo da. Paano nang imo na niya? Dugay na. Hindi, ari na si Dalom. Layo na kayo, bas hindi. Hindi, manggid Mga ano lang, mga 5 lang kilometro. Sige, bigo, abe.
Kay Checo diha. Kay Joseph Garganera, may aga sa tanan nagapamati diri sa may Batasan. Sila Arnel Taxi Jr. Gamay, Art Josh Bunso kay Bokbok Tindahan, tambay mga marites. Tambay ko ng mga marites. Salama Barnacha, Sawadika, Bacolod. Every gising is a blessing. Correct. Teresita Gasataya Talion, good morning everyone from LA. Have a blessed day. Thank you so much, Ma'am Teresita. Maninay. Ay, kilala mo na eh? Hindi pa. Hindi pa. Kasi LA, maninay daya. Malay mo yan, likod, abuanan. Joke lang na, Ma'am Teresita. Lapit, Lapit sa Agho, lapit sa Aksyon Radio. Pro LA gini ya. Oo. Los Angeles. Los Angeles. The City of Angels. Yes. Sige. Russell Gomez, good morning man. Si Patricia, danay kabla kay i-accept ko na si Juan Bala. Di gani ko matanaw di man. Sang ano? Sino to gani ang kuan ang may birthday gani? Karon pa to gali sa Karon sa on air. Sa on air. Oo. Mabalik ko muna sa ano. Found you. Kantaan na lang sila. Saan kanta ko sa December? Oh, wala gibi nag-Gcash sa akon. Abi nila, garo galahog ko ay. Ang pagkanta mo sa atong imo nga kuan ang Mga karuling. Wala, oh. Okay, abi lang kurga lang. Ang chance ako na lang gini si Maninoy Lester. Maninoy gulpi. Please, sa mga ka-action, ang 45 viewers, dabala i-share nyo please para mga ma-share nyo. Times 2, times 3 ang atan sininga viewers. Kay para damo viewers eh. Sige. Good morning man dira kay Ma'am Joy Olarte Estacion, principal ni sa Antipolo National High School. Good morning. Good morning dira sa inyo. Oo. Kay Patricia Lobaton. Good morning. Ano ni Ma'am Muriel? Nablos. Okay. Si Pat. Sa kuan sa Roman College of ano na sa inyo bla Mass Communication. Mass Communication. Good morning dira sa imo. Mass Society. Jean Agudelo. Dira sa mga barangay Handumanan. Good morning man. Si ni siya human. Dali ka mabalik ako anay sa sige, standby na kita na ya sa aton nga mga dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Sa detalye sa Balita International, ginakwit sang Indian Court ang isa ka Roman Catholic bishop nga ginaligar nagpanghimulos sang madre sa sulod sang duha ka tuig sa southern states ng Kerala. Ginakwit ni Judge Gopa Kumar si Franco Mulakal nga nagtener sang 25 dias sa judicial custody matapos ginaresto sa Setyembre 2018. Sa piyak nga bahin ginakibot naman ni Sister Anupama kag mga kaupod sini nga madre nga nakwit sa kaso ang pari. Naibalaan si Mulakal 57 ang ginordain bilang pari sa tung 1990 sa Northern Indian States ang Punjab kag nangin bishop sing Diocese of Jalandhar 8 ka tuig na ang nakaligad. Sa piyak nga ginakwit na sa kaso, hindi na magbalik sa pagkapari si Mulakal. Ginpahayag naman sa Cebu Pacific nga maka-avail sang flexible options ang mga pasahero nga wala na bakunahan tubtob Enero 31. Sunod sa airline company, ang luyag na magkanselar sang ila flights ang mahimo makapag-cancel 2 ka oras antes sa ila departure kag ang mga apektado nga pasahero ang makaparebook sa ilang flights. Madumduman, ginpahayag sa Department of Transportation nga umpisa Enero 17, ila ipatuman ang no vaccination, no ride policy. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 51 pesos kag 37 centimos, Singapore dollar, 38 pesos kag 9 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 60 centimos. Sa
Ato naman yung balita entertainment. Gan kumpirmar sa Iya Villanan kag Drew Arellano nga tatlo na nila ka mga kabataan na nagpositibo sa COVID-19. Matapos una nagpositibo sa virus si Iya. Sa Instagram, makita nga mga bata nila nga sanday Alana, Primo kag Leon na ang positibo naman sa virus. Naghatag man sa update si Villania. Angot sa duha ka mga kabataan nga lalaki nga naka-eksperyensya sa sintomas, apang amat-amat na karon nga naka-recover. Sa sports, ginbalabagan sang Games and Amusement Board nga makapatigan sang tournament ang Filipino Basketball League kung wala sang permiso sang board. Nibaluan nag-issue sang cease and desist order ang GAB batok sa PhilBasket. Bago sa kinalaga paglapas sa Presidential Decree 871 ako ng lay nga nagapaidalon sang professional basketball sa supervision kag regulasyon sang GAB. Samtang nagapilar naman ang liga kag gina-claim nga amateur league lamang ang natabo kaangay sang UAAP kag NCAA. Balita espesyal! Good morning sa atin sininga mga ka-aksyon. Happy birthday danay sa akon nga cousin na Jancel Pantaras. Yes! Happy birthday to you. Happy birthday ng Janjan. Enjoy your day. Pila na edad siya? How old is she? How young is she? How young is she? Pila na si ng Janjan man? 27, 28? siguro 28. 28. Balubanta ko ha. Yes, oo. Balubanta ko lang na. 28, 29. But pero. she looks 21. Nga kita mo yung tsura ya. Sige, nga bulubanta. Gani, nagulubanta. Bulubanta. Okay. Pronounce in a mabilis maragsa manner. Akol. Bali correct, Ma'am Eden. It's Akol ang middle name ko. Pronounce in a mabilis or maragsa manner. Thank you so Hindi much. siya limigwahay ni Ives Akol to yasang... Sir Maui Akol kanyada na. Yes. Sige. Jans Pantara. Ari na siya. Sige. Pila ka na gani ng grabe nga banta, tsakto gid. Grabe niya magbanta din sa Action Boy. Manta na yan. Stella Maricelis, mayong aga sa imo. 28. Proud ba? Proud na proud. Proud 28. Yes, oo. Nga, hindi ka mag-proud sa edad mo. Ako proud mo ko gani nga 21 ko. Di ba? Jinky de Lagdon, good morning sa imo liwat, Miss Jinky. Yes, dito Action Boy sa atin sininga balita special. Tinadumduman mo tuligad mga kabataan mo sa mong dumdumon ta naman liwat. Tatlo pa lang tuligad mo ang kapaligo sa suba. Nagapangayo ang TV na amang kay kasi papa mo Eden Bantaras may nibig may ara pa. Oo. Tapos ang kung wala ka na posporo, makuha ka lang sang bunot. Kaya isindi mo tapos piyak balay. Correct. Ang next, hindi pwede man kung wala ka na posporo, wala ka lang bunot kuha mo tong posporo piyak balay. amo na. Kung wala man sila may posporo, kundi sa gindabukan ka na lang man. Ang next direction boy, ang matataning sugpon mo bala ang kalingawan sa mga tigulang gidya. Mamati drama sa radyo. Hindi ba kabataan na datong istorya nga matigulang tigulang. Gani no, nga may ari na. Baila ang mga sinanguna na lang. Sa una nga sige. Ma-adjust ta. Adjust kita. Amo man lang na mo. Tapos ang next action boy. Namati drama. Inline man dira, ibulad pa sa init ang battery para mag-charge. Para kusog ang tingog sa radyo. Balok ang radyo sa una, tag-apat bilog battery na mo. Dagko pa ng battery bilang battery nga may kureng may kureng sa battery na bilang. Tapos si painiton mayo. Kung daw medyo hindi na mation mayo nga daw gahinay ng volume kaya daw way na energy ang battery. Ay mo na ibulad na sa init ang battery. Do uga ba no? Do ibulad na sa ang iban sinagi na palpag. Muna. Ambot lang sa Anong scientific explanation sang palpag? Sa una nga chimpuya action iden. Wala na yung scientific. Alam mo lang ito syempre may energy from the sun mo. Basta ikuha na yan, ibulad na yan sa initan. Ang battery. Naunay naman tadiho, ano naman? Buta bagbulan sa initan, tigay mabaskog naman ng radyo. Hambali, Dennis. Action boy ka pa balo-balo, kagid ba lang nga 1933 ka na tawo? Ako? 1933. Basta makadumdum ko pagkatao, si Dennis siya sa una yan, basketball na ng... Nate, hindi ka balikin. Palakpak na ko sa una si San Enrique. Kaya idol mo na siya. Idol ko na sa una si Dennis sa una. Bata ka pa, gatan ako na siya. Gatan ako sa basketball siya. Namiyan ako na sa una siya yung basketball. Siya guro, 1925. Ang next action boy, tanan. Dudawan ni siya, isa ni sa nag-firing squad kay Rizal, guro hindi man. Guro, no? Ay, hindi, galantaw lang siya. Galantaw siya dyan.
Ilan Kita taon sa na siya? picture. Amo to sa picture nga daw si Dito Dennis. skill. Do ato siya yung skilled bala. Oo, kita mo to. Nan, siya to. Kakaon ko ng Agug. cotton candy. Agugo, pag yan may bit-bit spiyak, agugo. Cotton candy. Ang cotton candy nga color pink, tapos may agugo sa piyak. Ang next direction boy, kung magwa ko na sa una, maghapon-hapon bala. Ang iban ko na nga wala ka palalagaw kung sample tapos pag abot mo sa balay mo, mailis ka lang mo. Magwa ka na action boy, ti syempre gutom ka linsis ko lahan. Mangita ko no bayabas. Correct. Kung garangan. Galangan, no? Galangan na tawag. Sa amon galangan ay doon may garangan. Mabuha galangan eh. Sa taga-takuling ni naghimo mo, so garangan. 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 Kung wala bunga, putot sang bayabas. Anong putot sang Ang bayabas? putot pala ng gamay nga ng daw kundi bulak na siya bulak. Pag himo yan ang daw mahimo na sa biyabas, ang gamay pala sa putot panawag sina. Okay. Tinamit man. Ang sabor man. Pertik pa ete. Tinalingawan kaon. Di basta ginawa sa pusa na ya. Basta malingaw lang, no? Tapos may tar apple, atis, sirali. Sirali. Sirali na sa una. Anong Ay, sirali? doon ko na anong panawagin sila. Pero daw brown na siya, daw purple na siya. Doon na, basta ano na, daw pula, be. Nga, ang pag magka-antis mo na kaunon, iligid-ligiro mo na sanay. Sa imo kamot na, kaya mahumok siya para tig-an na siya mo. Okay. Sa imo na sa iyo, mga ginaligid ko akong sanay, hasta nga maghumok. Ano nang tsura sa sirali man? I-search na namin ka. Drawing da, be? Kung tsura, daw, kwan, daw ubas. Daw ubas. Daw, Hindi, lumboy? Lain man Hindi, yung lalo lumboy. Daw ang ano kanina sirali na Sirali, oo. Sirali, oo. Alain pag yung bangkiling kilala ka wala. Bangkiling? Oo. Ang ano mo ga bangkiling? Ang balas mo ga Ang bangkiling sa una, amo na sa kuan na sa yaslom. Plum ko no, bali Marie Ivancha. Plum ang sirali. Hindi magyapon ko hindi ko ng plamay. Hindi ko isang plum niya, grabe ro. Plum? Ano? Oo eh. Oh, sirali eh. Basta ginawa muna na siya siya ganun. ginawa na kay para maghumok. Okay. Mahumok na siya mo. Oo, hamali pa pa Kundi inventi. iba niya ko ni kumuson mo gatigay niya gahumok na siya. Kasabal. Tipulo na siya daw ubas, subong nga dalag daw ko. ubas na. Kag budyawi, pagid ko no. Oh, budyawi. Ano naman na yung budyawi? Ang budyawi. Na naman may istorya ng mga tigulang. Ginatanok na siya. Ginatanok. Amo jawi na sa sun makunod dyan na mo na ginakaon. Tsura, basta tipulon mo na siya. Ang kabilog ya daw lansunis. Amo na. Abi ang mga nagka-comment, abi pa dalin niyo ko na de. Kaya para matilawan ta. Daw budlaan ka na mangita sa budyawi subong pa. Mamukbang ta na mamukbang. Sila na sa mga tino-tino. Ay naman face out na. Matingin face. Mga tino-tino Ano sila na. face out na? Mga tino-tino sa nagalagpok na sa napagbukas mo. Kagi Ana. ka kaon tino-tino la. Wala. Namit pagid yutucorn. Ano yutucorn man? Yutucorn. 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 Ma'am Jocelyn, sa komedya, bita pang dali, kung nabi sa mga ginapang ano nga. Mambulok lang na yung yutucorn. Ang buta. Pero I think nara na. Yara goro. Ang next section boy, amo na pagkapuli ang bayo gani puno ko ng mga amorsiko kag barir. Yes, amorsiko. Amorsiko kay ti kun din nagakuan mo. Nga kasi utan eh. Nga kasi utan Ang man. panawag sa una, sang daw mga damo, mga hilamon, kasi utan sa panawag mo. Oo. Dito na kami ka pinaguay. Oo. Insakto na kay Ramil Pahilangga, ina si Rally, do Sarguilas na ang Sir tsura. Guilas ang tsura. Sarguilas, ako tingin direkta mo kaon na ya. Si Rally, gina-konto na ya. Ala ka mahal ako nung tino-tino subong. Yan ka mahal ang tanda. May tino-tino pagid ba? May tino-tino pagid subong pero kamahal ako no. Siyempre nagmahal siya kay law of demand and supply, be. Gusto. Kahit kulang ng supply mo, Oo, mahal na siya. Ay, grabe, no? Abi, bakal ta na, bisan mahal, para matilawan ta. Ang next year, action boy, ang amo to hambal, magpuli, puro amorsiko, kay kundiin. Pero magpuli, ang orasan yung kuno sa una, kung gapa dulom na, sunset, kung baga. Kano, nang mga kwana, alas 6 na guro. Pagkita mo kanina duga orange ng kalangitan, kuripas na mapalin ng banay, nakumasang dalagan. Kaya pag abot sa balay, kung hindi lusi ang gasugata ka na sang balakon. Okay lang ang lusi. Kuy na balang dire ka uyatan sa imo di nga Nang diriyo? sa buhok mo di bala sa dunggan. Bitinon pa babaw. Ara kay daga gaupod ka mo. Diin ka man
Alin? Pero ang lain... Patilya! Patilya. Patilya Ang lain na. pa yun na daya kung paludon ka sa asin o kung munggo. Oo. Ludon asin ka munggo. Tapos Tapos may dala. may libro. May dala. Ay, doon si Gadupa Manasan. ka, magadupa ka, may libro. Doon si Manasantal. Perti sa una yung mga subong Yung ya. mga discipline. Amon mga kabataan, subong ya, kusar kayo sa bata. Oo. Subong niya, go to your room. Go to you. Subong ya, kuha na subong ang mga, kapit pa sa mga kano, yung ilaya do, ano ganina, nang grounded ka. You're grounded. You're grounded. Don't go out. Subong ya, ang pinakasakit, subong nga pinalidad sa bata, bi mo na no? Ano? Kuhaan mo sa cellphone. Correct! Mabuang na siya yan. Oo, muna subong niya. Ano, tayo na mabuang na yung Oo. perti ng kisi-kisi sa bata. Oo, subong. Bisan na ang pinaka, ano pa na action boy, no? Mga baby pa Oo. bala. Nablos ko ako. Ano na, may bait Kuha na mo saya. cellphone niya, kisi-kisi sa mo. Oo, sa una Ang ya. mga Wala na ya. pinakasakit, subong yung pinalidad niya sa Oo. una. Way kagi ka sang bakol. Ay, wala kami ginabakol. Why ka muna ya kagi? Wala kami kaagi patupa ni Kagawad Ems. No, kami sa una ya kami, hasta las tayada, bla. Ano? Akarun! Tayada. Ay, karon Kung sipa pa na ang ginatayada. Akarun! Ay, abi ko na sulok-sulukan. So kasi- tayada lang na esta. Yes. Tayada lang na esta ya. Hambal ni Ma'am Sola Mabarnacha Face the Wall. Sa ano na niya katchay ko niya sa eskwelahan. Oo. Face the wall. Oo, tapos kay para malingaw ka, pen di Sara. Tingala sa mistra, wala ka gapong gipo. Sa kagila niya pen di Sara, pen. So, Kagi ka na? syempre, suki ko yung sa una. Tapos kay, kundi ako una, mapatindog. Hindi pwede nga ako na yung patindog mo. Ano ko na ang mga classmate ko. Ay, ikaw ka na sa pack mo da si Eden. Ikaw man to, face the wall. Duwa na kami. Pulo na katudlong. Ano mo yung pen di Sara, pen. 20, nagili katudlo. Oo. Sadya sila. Bugnay. Kailangan bugnay? Bugnay wine ang nano kuya subong Oh, niya. pero kilala mo na siya sa nga fruit? Hindi. Nakuha mo na Do grape man siya. Daw great man sa Oo. daw family man sa Kada mo, galis ang family sang grapes, Ang no? inyam, daw hindi ko kay Miguelan na Vales, bila kay Maninoy mo. Oo. So, hindi ko familiar sa inyam, no? Pero batian ko na hindi ko familiar. Ano? Inyam. Inyam. Abi manino, yan mo naman na ipadala kayo ka social, sang pizza. Amo naman abi manino, ipadala. Subong ipabantay bata, kasang bata mo. Hambal ni Ma'am Jocelyn. Oo. Maria, pagid ko no, hambal ni Allen Camacho. Maria. Di ina na iya subong man, nga wala gid kami na iya ka-try man. In face out na gani. Face out na. Anong ibang tapas na to? Ano, tilawan niya, sarisa. Si Risa. Ang duga sang santan. Oo. Oo, nga ginahimo pa na bracelet after. Duga sang bulak na. Oo. Kasantan. Ano ba yun na tilawan ko sa Kag una? duga sang gumamela eh. Gumamela. Wala ko yung katry sa Ang gumamela. gumamela na, wala kundi palapad na sa kabulak. Sa babaw yan na, mayaran sa May sa- hindi sa petal ang iyang stem. Oo, Doon sa- butungon mo na. Tungon mo na sa kaya mo na sa tabis man. Oo. Grabe no? Oo. No. Pero wala na sa una kabalo si mama kay makigan ka. So, ano pa ginada? Katilaw ka pa nagrilyo, so nakabatan pa nagrilyo na yan, bigla si grilyo la. Santol. Papel, Santol. Santol? Oo, ang kwan lang, branch, ang, what I mean, ang hindi branch, ang stem. Oo. Something mo na, santol. Nga aki gaukot ang kwan? Hindi, gaso, perting aso. Ayaw mo na? Pupon mo sa kag ibuga ka, perting aso. Ay, grabe ba? Oo. Bongga, tipait-pait eh. Perti eh. Grabe. Dalaan mo ko sa Tuesday, Santol. Stinganta. Na, tapos hindi ka mas grilyo, sibo. Tama grilyo. Talaon. Anagas, action boy nga. Anagas. Magkabon ka, baylo. Baylo ngalan. Ngalan, Baylo anay ngalan. sa anagas. Ano na iya? Ang Paano man? prutas na siya, may bailungalan ka. Anagas, baylo tingalan, ikaw si Boy, ako si Anagas. Ano mo na bla? May orasyon? Oo, may mo na. Nga, para sa ano? Purpose na ako, no? Kaya basi mahilo ka kung hindi ka magbailungalan. Ay, nano na. I think so, daw mo na ang rason. Nano na yaman? Ito daw. Grabe ba? Be, sampol wat be? Anagas, bailungalan, ikaw si Boy, ako si Anagas. Makambal pa nun Sa anagas. bailo ka mo alam si Masabat Anagas. si anagas. Anong yung labot simo? Ate si anagas ka nagili subong. Nano naman? Lain kung lang alam mo kung hindi magsugot si Anagas. Mas si mama, kung si Cordopio, Ako mo si nga. Procopio, ikaw si Anagas. Hiniluan ka. Hindi ko iluan ta. Kaya nakalain sa ngalan nga Procopio, hindi man, okay man lang. Okay lang man. Sige Ang next action boy, sang una, yati syempre, wala gid na uso ang fast food. Away pa no, iyo. Oo, ti syempre sa subong yan may mga Ay, pa na, McDonald's, mga mga inasam. So, una yan, mga
ko saging lanson. Sa una ya, ginisa nga tangkong, kapayas, ginataan nga langka. Ako na ya sa mga linupak pagkaon. na saging, Linupak na saging, lanson. Kaya kontento na kamo kuno, kamo lang yun mo, kontento na kamo sa homemade ice candy nga tag-piso. Mahal na ganing tag-piso mo, no? Agogo. Tinabtan ko pa tag-2 guro ay. Mayor Aksyon Boy anaga subong nang ko nakabati. Oh, Amo te si nakabati? mama gani oh. Pag ulang nakabati. Amo na so Feeling yang. Amo na so nagas bay lungalan. May lungalan. Antes mo ko noon bay lungalan anay. Grabe no, Para mama. hindi ka kuno mahilo. Ano mo yung labot sa pangalan? Amo na sa una. Gani no. Tapos Aksyon Boy, makapuhuway lang kung tapos mo natanan mo nga obra. Correct. Hindi ka makalagaw Hindi, ka tapos na. Ang obra mo balaya, kung makapahuway ka kung tapos mong tanan mo nga obra nga sungka, amo-amo, tumbapates, tumbalata, jackstone, takyan? Anong takyan man? Basi mga do sa amon do pitchaw do blaw. Patintero, tago-taguan, syatong, dampa, balay-balay, chinilasay, may chinilasay, Chinese garter na. Kagi ka Chinese garter? Siyempre, Of course, oh. Kaya- Para ari-ari panaguay, may istorya ko sa panaguay. Ano? Sa una, kada balkulasimo, kada alas 7 na mga muna, makinitanay kami ng mga binarkada Sa gabi. Sa gabi. Ah. Ma'am, pa kami panaguay. Oo, tapos, Sus. mapuli. Kaya ako, may isa nga nagpuli. Di nga alas ang tagbalay. Choy. Oto, ari ka man to. Choy, arada si Kwan. Oto, dugay na, hindi ka tulog. Siling ko daw ka panaguay. Ngala ko. Siya galing aswang. Siya galing aswang. Ngala ko siya. Ako pang hita siya. Nagtulog siya. ano na yaman? Sa una, mo ginausok Aksyon Boy, no? Tago-tago. Pero ano, mga wala shitty, kami ka pa nag-uay, ah? O gabi kami ka panaguay. Gabi ka pa nag-uay. Ang langit, lupa kami na Mga pala. kanto boys kami sa una. Oo. Amo na yung gabi kami. Tapos pa niya po na niya. Ato na to sila. Ato na. Kuha na niya automatic na nangyara na kami Tapos dahil ang kaluluoy lang, ang aswang, ang rest, nakabatsyag, nakapoy, kaya mapuli. Na wala mabuang pakita ang aswang. Sige na naruktok ka na yung isa sa balay. Koy! May gabi na siya. Ano to? Gabi naman nangyari ka man. Tiyara na si Kwan. Ano to? Katulog. Siling ko kayo daw yan. Ako pangita siya. Tulog na siya. Ano na yung kabastos mo na yun? Siling ko kayo daw. Tingala ko yan. Ako siya pangita. Siya na lang wala ko makita mo. Galing yung nagpuli na paano makita. Nagtulog. Ang ano mo Aksyon Boy, lanes. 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 Taksi. Taksi. Hindi Sang- waling tanda is taksi. Subong niya, tiki kagamay sa mga batiis. Oy! Kagamay sa mga batiis mo. Anong labos yung batiis na yan? Tiki, di ba may mga ano Hindi na lang ko yung tanda, Eden. Hindi lang ko yung tanda. may mga mamo para sila daan, no? Hindi lang ko yung tanda. Basta hindi lang ko yung tanda. Hindi nakakagamay sa batiis mo. Nasa una, Aksyon Boy, tansan. Oo. So, tingala, nanay mo, gakuliktan sa tansan yung mga ginataksi. Subong niya mga piso na, Sa una ko kwarta na coins na. panit dulce pagid. Ha? Sa una ko istorya sa ako ni Mami M sa nga gatipon sa panit dulce kay ginintrak ako no sa Miss Panit Dulce. Miss Panit Dulce na. Ang buta, wala ko kadumdum. Ay, kadumdum. Isa diin niya lang ko na dahil yung na-intraya. Tanan-tanan na yung na-intraya ko na. Galing ka sa bat ni si Mami M sa imo istorya section boy. Nay, may Mas mastorya lang. sa una bala nga kuan nga the beauty contest ano nga koronahan ka. Miss Panit Dulce, padamo Panit Dulce tipon, pinakadamo mo na sa koronahan. Ay, nano na. Sa mga purok-purok sa una. Ti ano makwa mo, Dulce, man? Basta hindi lang tiyan mo na ila pag celebration sila pista. Ti pa ba ilo Miss sila Panit diya? Dulce. Gani man, no? Iya siguro nga negosyo sa mga nagabligya Dulce Changi. Gani, no? Or kasi wait to nila sa una para hindi magpagusto haboy panit sa Dulce. Wow, bongga. Sige. Ang last Aksyon Boy, dito na niya. Wala bottled water sa una, madag-og wala tubig. yan. Tapos, kung makabakal gani, soft drinks daw, sisido ka na kayo. Pinubakal ka soft drinks Ang mo. bago ni Simo sa unang chimpo, makasup drinks lang kami. Kung masakit kami. Ha? Hinailanat ka bla. Oo, Baklang ka din, orange, Royal. orange. True orange. Kung naman katilaw kami soft drinks. True orange kag True Sky orange. Flakes. Saltin pa na sa una mo. Ano? Saltin. Salten? Amo pareho mo na sa sangkuan sa Skyflakes. So saltin sa una. Oo. Kag ti makatilaw ka lang sa una soft drinks kung hilanaton ka. Oo. Mapailan na tilanat ka para Kasi ka. do ka init si mo. Ay, maklito na ganun. True orange. Bakit na true orange? Are, last na Aksyon Boy, kung sa una yung mag-inaway, subong di ba ya, mag-inaway, Facebook post. Sa una yung mag-inaway, punglay ta! Pero giisol. So, Punglay.
So may kurita na yan. Nalapak na daw. Wala pa, kay matapulay ta. Wala. Duso na yan. Ano? Isog ka gidaw? Oo, ano? Isog ka gidaw? Ganito sa duso na. Dugay kung ano. Ang mga audience ka muna. Ay, tabak Oh, sige ah! Pati Dili, na. ginaduso-duso. Tapos mambal dahil nga. Tapos kung masumbagan ka gani mo nani, sumbagan. Sugid ang mama. Sugid kay mama. Karaka. Ay, kasadya sa mga sanguna nga mo. Sadya to, dya. Sanguna sa mga tiyempo niyo. Ay, naman. Kagi ka ba na? Magagi ka sa mga kasi utang mo na tabi-tabi. Tabi-tabi. Oo, hasta subong nga tabi-tabi ko na yan. Tabi-tabi. Magi pare. Amo na, tabi-tabi. Tabi-tabi, magi lang ko. Magi Amo pare. na. Pare kaw. Pare ah. Gani, no? Sige. Yes. Okay. Okay na, kaya wala na Sa mga... damos ang ilaman, mga thoughts, no? Sige. Dason, bala ako may mga gusto ka mo ano niya sa akin. Wala ka kung kagi ni Sparit Dulce mo na kagi ka Miss Purok pagidait. Na, sige, agi naman. Ikaw to pala nag-makeup sa ako. Ano to? Oo. Ay, hindi, alain pala ito. Ipakita tala sa aton nga mga kaksyon. Hindi na bala. Hindi na. Ay, gusto. Sige, pakita. Hangkaton mo ko. Sa birthday mo lang Sige, sa birthday. Unahan ka sa birthday mo. Mga kaksyon, dali lang kikita sa Plantora. So, stand by na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon sa atong Saturday edition sa nga programa. Ang inyo naman rin news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Taryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!